Mga kapuso, nagapadayon nga manubo ang tsansa sang low pressure area sa sulod sang Philippine Area of Responsibility nga mangin bagyo. Ulihi ini nga nasiplatan kagina sang aga sa kalayoon nga 365 kilometers west-northwest sang Coron, Palawan. Sunod sa pag-asa, posible nga mag-dissipate o kung madula man ini sa mga masunod nga oras o kung adlaw. Hindi naman mabatyagan ang direkta nga epekto sang LPA sa anuman nga bahin sang pungsod. Easterlies o kung ang mainit nga hangin ang dominant weather system. Magdala ini sang mapaang at tiyempo apang kadungan man sini ang tsansa sang thunderstorm. Sa datos ng Metro Weather, may tsansa sang ulan sa pila ka bahin sang Aklan, Capiz, kag Negros provinces. Posible man ang ulan sa nabilin nga bahin sang pungsod. Samtang kagapon, opisyal na nga gindeklara sa pag-asa ang pagtapos sang habagat season. Masunod naman nga bantayan ang pagsulod sang amihan sa pungsod.